Kintulukan na sa aktres nga si Maxine Magalona ang mga espekulasyon angot sa iya kagbana sini nga si Rob Manangkil nga ginaaligar nagbulagay na. Sang damlag lang ang bata sang anay Filipino rapper nga si Francis Magalona kag Pia Arroyo ang nagpost sa social media sang linya nga single childless. Kindugang pa sang 35-year-old star ang mga tinaga nga no date, no problem. Sunod diri ang perks sang single kawala sang bata amo ang mayara ka sang kontrol sang imo nga schedule bangod mahimo mo obrahon ang bisan ano nga luyag nga obrahon kag bisan ano nga oras. Suno kay Maxine, siya ang nagagwa nga isahanon agud maglantaw sang movies kag mag long drives. Suno pa kay Maxine, ang kabuhi ang nakadepende sa perspective sang tawo. Sang nanligad lamang nga binulan, naglanog ang balita nga nagbulagay na ang mag-asawa. Nag-umpisa ang huring-huring sang ginindula na ni Maxine sa apelyido sini ang Manangkil sa iyang Instagram account. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo!